Iloy duta ng tawan. Ginabatyag ka na. Ginabatyag ang sakit nga kahimtang tungod sa dako nga abuso sa kalibutan. Ikaw nagahatag sang tanan nga kabuhi. Buhi nga hangin para sa katawhan. Buhi nga tubig, buhi nga kakahuyan. Buhi nga pulso sang imo kugma sa tanan. Kami nga mga Iloy sa Panimalay, saksi sa nagabag-o nga klima sa adlaw-adlaw, nga nagadala sang peligro, bagyo, baha, kabudlay. Pero ari kami nagatindog para magbuling, nagatawag sa tanan nga mga kababayenan, mga kabataan, mga amay kag sa tanan. Kita magbinuligay sa pagbuso sang kausa. Aksyonan ta ang banta sang klima. Aksyonan ta ang dako nga gugma para sa tanan, para sa kalibutan, para sa henerasyon nga nagabunga sa sining tiun. Thank you.